29 minutos na nagaligad sa alas 6 aga balita sa entertainment. Ginafiyastahan sang netizens sa mga litrato nga ginpost na BINI Jhoanna kag sang rapper-songwriter nga si Skusta Clee. Ini matapos na notesyaran sang publiko nga pareho ang mga lugar sa Vietnam nga ilang nga ginflex sa ilatag sa social media account. Naintriga ang fans kung magkaupod sila sa among nga pungsod bangod sa pareho nga tourist attractions nga yara sa ila pictures kaangay sang Temple of Literature, Old Quarter, Caguan Kim. Nagdugang man sa espekulasyon sang netizens ang cryptic post ni Jo sa X nga nagasaling, 2026, I choose my own happiness without guilt, without explanation. Bisan nga madamo na nga netizens ang naga-judge kag naglukso sa konklusyon nga naga-date ang 21 anyos nga P-pop star kag ang 29 anyos nga rapper. Madamo naman ang nagdepensa kay Jhoanna. Mayara naman sa nagpanawagan sa BINI leader nga i-debunk ang mga issue. Si Skusta mo ang anay karelasyon sang vlogger nga si Zainab nga subong misis na sang Filipino-American basketball player nga si Bobby Ray Parks o kon Bobby Ray Parks Jr. Una na nga ginbulgar ni Zainab ang mga pagpangbabay ni Skusta nga amo ang naguba sang ilang nga relasyon.